Sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna nga alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayang hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdunong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes Petsa 28 sa bulan sa Oktubre 2021. Kag sa bahay naman sa aton sining iya nga Bombo Radio ka Star FM Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sang 51 dias nga nabilin antes pa man magabot ang adlaw sang Pasko. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Seguridad sa mga patio sa syudad sang Bacolod, doblehon sa mga polis, was kadungan sa ulihing adlaw antes ang closure sa Sabado. Bacolod City Government naghinyo na sang bulig sa BCP ogod matap na ang kinawatay sang lapida sa Burgos Cemetery. Samtang 22 kaduga nga barangay sa Negros Occidental gindeklarar nga drug cleared. Budgetering para sa proposed 2022 budget sang Negros Occidental ginalantaw nga bagadugay sang duha ka semana. Governor Bong Lacson nagalaom nga makahimo sang tikang ang national government angon sa padayon nga pagmahal sang presyo sang urea. Pagbaton sa fully vaccinated tourists sa isla sa Boracay nga hindi na mag-require sa RT-PCR test na welcome development sa labor sector. Away at mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Sige po, napon sa inyo sining matag balita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita, doblehon sa mga kapulisan ang seguridad sa mga patio buwas nga daw antes ang closure sa Sabado, Oktubre 30.
Halin kainas ang aga nagamat-amat na dagsa ang mga tao sa Roman Catholic Cemetery dili sa may Bacolod kasi iban pagid nga mga patso. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang director sa Bacolod City Police Office, napahamtang nagkapon ang Police Assistance Desk sa mga sementeryo. Ang Police Assistance Desk ang ginabatayan sa police station nga nagakover sang patso. Wala naman sa na-report nga may nagdala sa armas ukon makahulubog nga limnon sa sulod sang sementeryo. Sunod sa kay Martir, doblihon ang seguridad buwas agud nga masiguro ang safety sa mga nagabisita sa ilang nga mga mitay o kon minatay bagod kay ginauman ang pagdamo sa mga magabisita. Ang magbantay sunod sa iya ang magapadayon tubtob sa Nobyembre 5. Yes, ma'am. So far, wala man tayo insidente, no? Aga pa kahapon na deploy na kami sa police assistance desk sa mga cemeteries natin. And we'll try to double our security tomorrow, no? Kay last day, before it closes by the next day. So, i-double the security to ensure the safety and security of our on puntas goers. Kamay sa pagpag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, kadungan sini nagpanuwagan man ang City Administrator sa Bacolod sa mga pumuluyo nga tumanon ang mando angod sa closure sa mga sementeryo humalin Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Sunod sa kay Attorney Joseph Edward Quansing, may tubtobwas ang mga residente nga magbisita sa sementeryo o kung sarang man makapapatso pagkatapos sang Nobyembre 2. Ang closure sunod sa kay Quansing ang nagatuyo nga malikawan ang mass gathering. Tumamanta lang ang aton ang nando ni Mayor kiti para man sa aton tanan to avoid mass gathering. We avoid visiting the cemeteries from October 30 to November 1. You still have until tomorrow kung hindi ka mo bisita sa inyo pinalangga nga minatyan until tomorrow you can still visit them after November 1. Hindi man ang mga akit mga minatyan kung hindi ka mo bisita sa from October 30 to November 1 makaintindi mo na sila. Kamay sa pagpag ni Bacolod City Administrator Attorney Joseph Edward Quansing. Nagsulat ang City Government sa Bacolod City Police Office sagud nga mga sa bulig nga matap na ang kinawatay sang lapida sa sulod sa Bacolod North Public Cemetery sa Dalan, Burgos. Ini kasunod sa report nga pila ka mga marmol nga lapida sa sulod sa Burgos Cemetery ang ginkawat kay wala pa sa natubod nga suspensado. Suno kay Bacolod City Administrator Attorney Joseph Edward Quansing nga naga makahalangawa ang kinawatay sa sulod sa Burgos Cemetery kag nagsulat na sa iya pinuno o kung nagsulat na siya sa iya ang pinuno sang General Services Office ang Otderia. Suno kay Quansing kinahanglan nagid ang bulig sa Bacolod Police Station number 4 agud na makontrol ang kinawatay sa patio bagod wala man sang gwardya diri kon gabi. Ginalantaw sang GSO nga gabi nagaluntad ang kinawatayan. Suno kay Quansing, nagsulat sila sa BCPO Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir subong adlaw agad ingon nga ang assistance sa Police Station number 4 sa pagbantay sang patio. Ginhingi man ang pabantay sa mga pulis sa mga sementeryo kadungan sang ginmando sang gobyerno nga closure halin sa Oktubre 30 tungtong Nobyembre 2. Sigurado naman ang Burgos Cemetery para sa bag-o konserado naman ang Burgos Cemetery para sa bag-o nga igalubong kung inuglubong apang gipanagutan ang pagbisita diri halin sa alas 8 sa aga tungtong alas 5 tak na sa hapon. Ang lubong sa karon ang ginapalagayon na lamang sa Barangay Handumanan kag Granada Cemetery. 100% gid nga bulig from our police station nga lapit dira. Hindi na gid na control ang pagpangawatay siguro kung ang daan wala man tira da gwardya gid. So ang suspetsan ni Mr. Recabar kung igat tabo da ang mga pangawatay. Pag-vandalize. That's why today we will be writing si Police Colonel Martir, atong acting city director, seeking his urgent assistance. Si Bacolod City Administrator Attorney Joseph Edward Quansing. Samtang ginpasiguro naman sa Negros Occidental Police Provincial Office, sukundok po ang hugot na pagbantay sa mga pulis kadungan sang closure sa mga sementeryo humalin Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Sunod sa kay Dokpo spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, nagsugod sa Oktubre 25 ang pagbantay sa mga kapulisan sa mga patio sa tanan kabanuhanan kag component cities diri sa probinsya. Nagpantamnan sang Police Assistance Desk sa mga patio kag nagalibot ang mga beat patrollers bagod madamo man ang pwersa sang pulis. Sunod sa kay Donasco, ginapatuman sa mga kapulisan ang minimum health protocols sa magakadto sa mga patio tango o kontungod ang kayuhan sa tanan ang ginasiguro. Sa tiyon kamayala sa matig-asang
ulo kag hindi magsunod sa health protocols. Sunod sa kay Donasco, imbitaran ini sa police station. Last October 25, our policemen been going around our secretaries, ma'am, sa kanya-kanya pong city and municipality, no? We have implemented the 20 to 30% na allow na visitors to visit on October 25 to 29 and November 3 to November 4. So on those dates, ganun po ang maximum capacity po no, ng pwedeng. Ang kabayan sa pagpag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. 22 ka mga barangay sa probinsya sa Negros Occidental ang nagdugang sa maging deklarar nga cleared na sa illegal nga droga. Sano kay Nicolas Gomez, pinuno sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental, ka 22 sa gikan sa 63 ka mga aplikan sa barangay ang gideklarar nga drug cleared kanungan sang 32nd Regional Oversight Committee deliberation on barangay drug clearing kahapon. Ang LGU nga may pinakamadamo nga drug cleared barangay sa ang Bago City nga may rasang kalakip na ang Abonan, Barangay Sampinit kag Barangay Antipuluan. Sunod kay Gomez, nagalaom ang PIDEA nga madamo kon tani ang deklarar nga drug cleared gikan sa 63 ka mga aplikanta barangay sa pang wala na kapasara giban sa pila ka mga criteria. Ini kangay nagid lamang sa community-based drug rehabilitation program o kung ginatawag CDRP. Sunod kay Gomez, ginpedalom sa CDRP ang drug surrendery sa aplikant barangay kag mayara sa 3 ka drug test para sa ila. Sa tion nga may magpositibo sa drug test, automatic nga ma-disqualify ang aplikant ka barangay sa programa. Pagkatapos ang CDRP, naghahatag man ang local government units ang aftercare program bilang kabahin sa sustainability. Sa kabugusan, 271 na ang drug cleared barangay sa probinsya sa Negros Occidental. Nagpasalamat naman si Gomez sa mga specialist sa mga barangay kag LGU bagod hindi pa diri magaunta tang ilang trabaho bangod mayra pa sang sustainability. 32nd Regional Oversight Committee deliberation on barangay drug clearing. Kag ang Negros Occidental may ara 22 barangay nga gin-declare as drug cleared sa aton ROC. Out of 63, may 22 kita nga officially declared as drug cleared barangay. Actually, virtual ini siya, no? Ang patigayon kayo na. Ginatinan man sa mga nagkadaiyan ng mga local government units sa mga barangay. Virtual man, online ang yapon. Si PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez ginpasalig naman sa Police Regional Office 6 ang parayon ng operasyon batok sa illegal nga droga. Sano kay PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, nag-collaborate ang PNP sa PIDEA sa pagpanigan sa anti-drug operations. Continue ang aton operations against illegal drugs, and we are committed na mag-perform kontra illegal nga droga sige-sige nga aton operations wherein no let up kita pag-abot sa campaign against illegal drugs. So far, hindi kita makahambal kung maanugid natin, pero ang isa ka commitment ng sa Police Regional Office 6 is that yung effort natin pag-abot sa illegal nga droga sige-sige nga aton yung effort. Si PNP spokesperson o PRO6 spokesperson, Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtala nakahanda naman ang magkapulisan sa Western Visayas nga maghatag sang seguridad pananglitan nga magsugod na ang pilot implementation sang limited face-to-face classes. Libulaan nga magasugod na sa Nobyembre 15 ang limitado nga face-to-face classes sa mga eskwelahan nga napilian bilang pilot areas ka 3 pa lamang ang napilian diri sa Western Visayas. Ini ang gilakipan sa 2 ka eskwelahan sa Antique kag isa sa Aklan. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO6, handa na ang kapulisan o konsabayan sa mga police stations sa ginamtangan sa pilot areas nga magpatuman sa seguridad sa mga estudyante kag mga manunudlo. Sunod sa kay Solis, magpakig-angot ang unit commander sa Department of Education angon sa security. Apang sa karon wala pa sila sang nabaton nga listahan sa bahin sa eskwelahan nga dapat bantayan. Ang unit naman sa lugar kung sa diin hamta eskwelahan amo ang direkta nga mag-assist sa mga estudyante kag mga manunudlo. Ready naman kita ang aton nga PNP sa pag-abot nga face-to-face classes kung din may nga area ang aton nga unit commander on the ground makipag-coordinate sa aton nga DepEd and sa aton nga LGU, and kung ano mga magiging patakaran nila handa kita magbulig sa ila pag-abot sa face-to-face classes, and always ara ang aton nga PNP sa pagbulig sa ila in terms of security and maintenance of peace and order. Ang kabayan sa pagpahayag na PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis.
Ginalantaw sang presiding officer sang sangguniang panalawigan sa Negros Occidental nga magadugay sang duha ka semanang hearing angon sa proposed budget sa mga departamento kag opisina sa Kapitolyo para sa tuig 2022. Kapon nga adlaw ginpadagyan na ang budget hearing sa Office of the Governor Administrator's Office, Provincial Treasurer's Office, Human Resource Management Office, Provincial Engineer's Office, Economic Enterprise Development Division, Mambukal kag Provincial Tourism Division. May mga opisina man nga ginpadalom sa budget hearing subong nga adlaw. Sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ang talagko lang ang departamento ang igapay dalom sa budget hearing. Ginananto naman nga magadugay ini sa duha ka semana kaangay sa talikdan nga tuig. Sura kay Ferrer pagasundon sang SP ang time frame sa approval sang 2021 budget agud may bastante nga tion ang kada departamento nga magpatag angot sa ila proposed budget. We will start Tuesday abi up to Thursday. So mga duha ka semana guro. Kay kilala ni sundon manamon when last year kung saan mo pala po approve sa budget kay para may dako enough time and then pwede man kita ka pamangkot and then sa mga department heads naton nga nag-come up sila sa proposal sa 2022 budget. Si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Samtang nagalaom ang gobernador sa Negros Occidental nga matagan sang gobyerno sa nagakaigo nga tikang ang yamo sa mga plantadores angon sa mahal nga presyo sang abono na binigid ang urea. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, nakalabot na sa iya atensyon ang padayon nga pagmahal sang presyo sang urea bago na mo man ini ang ginagamit sa ilang nga plantasyon. Sunod sa kay Governor Lacson, ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo o kung produktong petrolyo ang isa sa kamangdanan sa pagmahal sa bilis sang urea. Maging ang mga presidential candidates sunod sa gobernador ang mansig plastar naman sa ila sini nga mga plano agud nga mapanubo ang presyo sa petrolyo. Nagapati si Governor Lacson nga aware sini ang gobyerno labi na nga nagpadala sa appeal ang mga sugar planters nga matagan sa subsidy sa abono agud gani nga nagalaom mga opisyal nga may mahimo diri nga tikang ang national government. The national government is aware of this, especially in an organized sector like the sugar industry. Sugar federations have already made an appeal, and so I don't think, as I said, right, really now the national government, if they can do anything about it. Ang kamahin sang pagpayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Wala ginakabig sang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga discriminatory ang policy sa iban nga mga employers nga no job, no pay sa ilang mga empleyado o kung hindi masulduhan ang wala na bakaunahan batok sa coronavirus. Sa TV sa Bombo Radio, kami Sir Frank Carbon, badamo subong ang supply sa bakuna kag kulang ang nagapabakuna. Ang National Capital Region ang ipadalam naman sa alert level 2 kung sa injutay na lang sa isang negosyo ang sarado. Suno kay Carbon, nagdubo na ang COVID cases pagod badamo na ang nabakunahan gani mas maayugid kung magpabakuna. Pabor may ini sa paghatag sa gobyerno sa incentives sa mga fully vaccinated bangod bisan ang mga customer ang kampante kung vaccinated ang mga empleyado sa restaurant kay iban pa nga establishmento nga ilang nga ginasudlan. Kung madamo ang trabaho suno kay Carbon, mas madamo man ang mga empleyado kag mayara sang kwarta. Sunod diri hindi discriminatory ang pag-require sa mga empleyado nga magpabakuna kundi makabulig ini sa tanan. Kaangay sang makitaan sa karon sa NCR. Ang wala, ang ginapangkalit ng tao, hindi sila magsulod sa kuhan mo kung di ka mo papunado. That's why may ara safety seal nga ginabutang ang atong mga duli. Kaya kita nila, the only way na mapabalik ang trabaho kung ang tao magwa sila balay, kag magasto. If you start spending and start buying, then money will circulate, jobs will be reappear. So, Andrew. So it's not discriminatory. In fact, it's very helpful. CMBCCI Chief Executive Officer Mr. Frank Carbon. Samtang ginakalipay sang labor group ang natalana nga pagbaton sang fully vaccinated tourists sa isla sang Boracay nga hindi na mag-require sa negative RT-PCR test. Ini ang kasunod naman sa deklarasyon sa provincial government sa Aklan nga batuno na sa masunod nga bulan ng fully vaccinated tourists sa isla sang Boracay kung matapos na pagpabakuna sa mga workers kag sa mga residente. Sa interview sa Bombo Radio kay Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association kung gawa, welcome development sa labor sector ang natala nga paghalog sa mga requirements nga magasulod sa sikat nga tourist destination. Sunod sa kay Sancho, ang turismo ang nagaganyat sa dugang nga income kag dugang nga livelihood
sa mga pumuluyo. Ang Boracay sunod sa iya ang palamugnan sa hindi lamang taga-Aklan kundi sa kaiping man nga mga probinsya. Bangod kilala hindi lamang sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan. Ang isla nga may white sand nagaganyat ini sa madamong investors kag nagahatag man sa madamo nga trabaho nga makahatag sa income sa mga pumuluyo. Kung batuno na ang fully vaccinated sa Boracay sunod sa kay Sancho, hindi ang maka-encourage o kon ini ang maka-encourage man sa vaccination sa mga luyag mag-travel kag makabalik na sa normal o kon sabay sa normalcy ang sitwasyon. Ang pagbukas ng Boracay is a welcome development for the labor sector. Number one, because of tourism, it will generate more income, more livelihood for the people. Ang kabahin sa pagpahig ni Gawa Secretary General Winnie Sancho. Ginpanindugan sang grupo nga kontra daya nga hindi ang nagbaton sang kwarta gikan sa mga kandidato sa tion nga sang eleksyon ang dapat nga usgaran kundi ang kandidato amo ang pinahan. Una gagipahig ni Comelec spokesperson James Jimenez nga wala sang kandidato nga dapat mamakal sa boto kon maging ganyo sa mabotante nga kuan lang nga kwarta apang botuhon ang ginadikta sang konsensya. Sa interview sa Bombo Radio kay Professor Danilo Araw, convener sang kontra daya dapat nga bantayan ang naghatag nga mga kandidato sa bailo nga husgaran ang nagabaton. So dili dapat nga insendihon ang kahimtangan sa nagabaton bagod kabos ang maini sa kwarta. Aminado si Araw nga illegal ang vote buying sa dalom sa Omnibus Election Code apang ginahulat ang tikang diri sa Comelec bangod ang dapat nga kasuon mo ang nagahatag sang kwarta. May mga kandidato nga nagapahayag nga naghatag sila sa bulig apang sa pagkamantuod nagapahamot ang maini sa ilang pangalan bangod documented ang distribution. So sa convener sa kontra daya nga wala sa kamera ang husto nga pag bulig. Ang general rule sunod kay Araw mo nga hindi pagbatunon ng kwarta apang yara naman sa judgment call sa nagbaton kon anuhon sini ang kwarta. Panawagan natin sa publiko sa konteksto po ng vote buying, sisihin po natin wag yung mga tumatanggap ng pera kundi yung mga namimigay ng pera kasi sila po yung nagsasamantala ng kahirapan ng maraming mamamayan. So sana po ganun yung ating maging perspektiba. Wag nating husgahan yung mga desperadong mahihirap. Husgahan po natin yung mga desperado po para bilhin yung ating boto. Si Professor Danilo Araw ang convener sang kontra daya. Samtang dugang nga balita aminado ang convener sang kontradaya nga si Professor Danilo Araw nga mabudlay pamatudan ng vote buying o kung ang pagbakal sang kandidato sang boto sa mga botante sa tion sang eleksyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Araw, hindi pa makabig nga vote buying ang paghatag sang kandidato sang kwarta sa subong at tion bangod wala pa nagsugod ang campaign period. Kung campaign period naman sunod sa kay Araw mabudlay pamatudan ang vote buying bangod wala sang paper trail o kung ebidensya nga nagapakita nga may ginpirmahan ang nagbaton sang kwarta. Wala pa man sa nakasuhan sang vote buying sunod sa iya bangod mabudlay ini pamatudan. Bisan mayara pa sang videos kag letrato bangod sarang man lamang marason sang kandidato nga naghatag ini sang bulig. Sunod diri yara na sa judgment call sang botante kun batunon sini ang kwarta bangod kun masarangan man lamang dapat ini nga balibaran. Sunod sa kay Araw nagaluntad ang vote buying humalin pa sadto apang wala pa man sa napinahan kun may nakasuhan gid ba nagasalig ama ini nga sarang man lamang makapiyansa. Hindi pa mako-consider na vote buying ito kasi wala pa yung campaign period. Ang campaign period, Pebrero pa magsisimula o Marso, depende sa posisyong tatakbuhan mo. Kahit na sabihin mo na panahon na ng kampanya ngayon, mahirap pa rin early na patunayan yung vote buying. Kasi ano ang prueba mo? Yung cash na nakuha mo, kahit naman sino pwedeng sabihin, ay di po galing sa akin yung cash na yan. Kasi walang paper trail or walang wala ka namang pinipirmahan to the effect na tinatanggap mo ito bilang kapalit ng boto mo Ang kabahin sa pagpahayag ni Professor Danilo Araw, convener sang kontra daya. Sa ato sa katapusan nga balita na libre na ang inugbakal sang lulutoon para sa tingkalalag sa duha ka presidente sa syudad sa Bacolod kag Bano sa Morsa karugan sa pagbaylo sa radyo diri sa estasyon sa Bombo Radio bangod sa cash nga ilan na baton. Sunod kay Josephine Entrina sa Barangay Singkang Airport syudad sa Bacolod ginatagan ini sang Ironman sang radyo nga nakalansang sa isa lang ka estasyon gani hindi ini makapamati sang drama kag balita sa iban nga estasyon. Sunod diri baton niya ang radyo bangod libre man ini nga ginahatag sa nabulan sa nga nagpabaylo ang buano ko
nagapang baylo ang Bombo Radio sang radyo gadayon ini nga nagpadulong sa estasyon kag kadungan o kun nadugangan pagid ang iya kalipay bangod may 1,000 ka pesos nga cash nga advance nga pamaskwa sang network. So diri may bakal na sa pilit nga bugas kag kalamay kag may pamiliti naman padulong sa sementeryo agod nga magsindi sang kandila sa ila nga minatay. 500, 600, 700, 800, 900, 1,000 pesos. Okay. Artisa, inigwang okasyon nga tigkalalag. Dahil nagid, may bakal kapilit yung kalamay. Para magpanindi kami sa patio. Salamat gid sa Bombo Radio. Makabulig gid sa among tanan. Tay kamo, gusto nyo kumara kamo da. Kadto kamo di sesyon na sa Bombo Radio para bagol mo radio. May 1,000 pesos pa kamo. Si Josephine Entrina nagpabaylo sang radyo. Sunod naman kay Edgardo Amisula sang Zone 1. Morsa Negros Occidental, isa lang ka estasyon sa radyo nga ginhatag sa iya sang RMN. Sunod diri luwag niya nga mamati sa drama kaangay sang Tuyang ka provincial jail. Gani ginpabaylohan niya ang radyo. Dako naman nga bulig sunod sa iya 1,000 ka pesos nga nabaton bagod may inugbakal na siya sa maintenance nga bulong para sa diabetes. Si Amisula nga nay photographer ka isa karon kag sa karon pang garden ang ginasakuan sini. Kaya gusto ko mamati dali sa mga drama nga tuyaw mo tanya kag ng provincial jail, hindi mo malapan, hindi mo mapmatiyan kay isa lang ka estasyon. RMN, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000. Okay. Ibakal ko sa akong bulong sa maintenance sa akong diabetes. Basta Radyo Bombo number 1. Ang pahayag naman nga may dalasang kalipay ni Edgardo Amisula sa ang nagpabaylo sang radyo. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa tak ng alas 5 sapon mga kabombo. Kangambuyan to ang kaundahan sa ato nagapaunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton anay panumalikan aton siniya nga mga mga headlines. Seguridad sa mga patro sa syudad sa Bacolod, doblihon sa mga kapulisan, was kadungan sa uling adlaw antes ang closure sa Sabado. Bacolod City Government naghinyo na sang bulig sa BCP agod matap ng kinawatay sang lapida sa Burgos Cemetery. Samtang 22 kadugang nga barangay sa Negros Occidental gindeklarar nga drug cleared. Budgetering para sa proposed 2022 budget sa Negros Occidental ginalantaw nga bagadugay sang 2 ka semana. Governor Bong Lacson nagalaom nga makahimo sang tikang ang national government angot sa padayon nga pagbahal sang presyo sang urea. Pagbaton sang fully vaccinated tourist sa isla sa Boracay nga hindi na mag-require sang RT-PCR test, welcome development sa labor sector. Amo ito mga kabombo ang aton sini nga pagdulong sa inyo sa madalalako bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes Petsa 28 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Kag sa aton sini nga Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, we have 58 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Tagsagyapon ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis may tigulo, pangako. Katamis pamatian sang ila mga tinaga. Ginabuyan sa mga tao nga ila makita. Sa mga dalanon sila ang masugata kay nagalinagaw na subong bisan sa diin nga iskinita. Sila ini mga naga-aspirar nga makapungko. Kung masutihan nga sa mga tao sila ang ibuto. Mga tradisyonal nga mga politiko kung sa tion sang eleksyon lang nangin maayo. Sila ining hinali lang nag-ulhot, nagpakilala sa sosyedad sila ang maayo mga mot. Tagaan ko sang tsansa nga sarinda makakapot, kaayuhan sa katawan ang iya madulot. Kadamo na sang sining nga istorya ang ato nabatian. May iban nga naswertihan, sa eleksyon sila ang napilian, ugaling ila pangako ang wala man natuman. Gani dapat nga hindi na kita magpatiplang sa matamis nga tinaga nga ila ginabuyan, kaysa ulihi kita man lang sa gyapon ang madalman magalumpiga sa kabudlayan.
Ang ini nga pauna-una ipinanawa naging padala ni Alfonso Quirao sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.